Ang bag-o nga tuig, nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagigupod kamo sa akon, kay sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan ang mga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kagayinan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa ato sa sininga adlaw makita sa makasulatan ni Solomon sa Manugwali kapitulo 10. Kag akon pagabasahon ang versikulo 1. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa Manugwali kapitulo 10 versikulo 1. Ang mga langaw nga patay nagapalangog sang lana sang manugpahumot. Sa amo ang diyutay nga kabuangan nagasamad sang kaalam kag dungog. Nga malinong wala na sang duog nga may kasiguruhan kag magwaglaom ang tawo kun indi sa tagipusoon sang aton nga Dios. Ang presensya sang Dios sa aton kabuhi, amo ini ang naghatag sa aton sing kahulugan sa aton nga pagpangabuhi. Amo ini naghatag sang tinutuyo kun nga nagapadayon kita sa pagpangabuhi. Kakatahom diri kay ang pulong sang Ginoo mismo nagambal sa aton nga ang aton Ginoo si Kristo amo siya ang aton Emmanuel, God with us. Kung aton isasaon bala ang pulong sang aton ni Ginoo, makita naton niya sang pagtugan niya sa nauna naton niya ginikanan sa kay Adan kag kay Eva. Kada kasisidmon, nagapalapit siya kag nagapakigupod siya sa aton nga ginikanan. Kag tungod sa sala, nahulog ang tao sa pagpakasala. Ang ini nga matahom nga presensya sang Dios na bugto, na hamulag kita sa aton nga Dios. Apang nagapasalamat kita nga paagi sa aton Ginoong sa Kristo. Ginhalad niya ang yakaboy digto sa krus sa Kalbaryo sa katuyuan nga matubos kita gikan sa gahom sa sala nga amo ang nagulipon sa aton. Siya amo ang nagbayad sang silot sang aton nga makasalaanan paagi sa iya kamatayon. Kakatahom diri kay paagi sini napasag-uli kita sa aton nga Dios. Amo ini nga isa sa mga pangalan sang aton Ginoong Kristo kag natun-an naman naton ini. Ginatawag siya nga Emmanuel, ang Dios kaupod naton. Nain kaupod naton ang aton Dios paagi sa kamatayon sang iya bugtong nga anak. Kag ang katahom sini kay ang ini nga presensya sang Dios magapabilin ini tub-tub sa katubtuban sa aton. Ang katahom diri kay subong saad pa lamang ini. Walay sapayan nga yara ang presensya sang Dios sa imo kag sa akon, apang ang kabilugan sang sini nga saad niya matuman ini kun digto na kita sa iya ginarian. Kag samtang yari kita diri, ara ang iya balang espiritu ang ginatag sa imo kag sa akon, kag amo ini siya ang nagapalig-on kag kasiguruhan nga iya ini nga tumanon sa pila ka adlaw, nearer to the heart of God. Na magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa aton ni Ginoo kag sang tinalikdan nga adlaw ang aton nagintun-an parti iya kay Solomon kag aton ini nga pagapadayonon. Katulad sa kay Solomon, nagapangatubang siya sang bag-o nga kapitulo sa iya pagpangabuhi bilang isa ka hari. Halin sa isa ka prinsipe, nangin hari na siya. Nangin talos siya sang iyang amay, kag subong man nga ang saad sang Dios sa iyang amay nga mo si David magapadayon sa iya.
kagin palig-on ini sang Dios sa iya. Kag diri naton makita karon kag matun-an nga may madamo kita diri sa makamatuoran nga masapuan sa pulong sa Ginoo nga sa pagpanugod ni Solomon dapat amuman ini ang ato niya pagpanugod. Wala sa payan nga nibaluan naton kag tam-an gid ini kasubo ang katapusan sang kabuhi ni Solomon. Kay diri naton makita kag subong sang Isabela ka manugali katahom sang iyaman diri nga paglaragway kag iyabala nga pagsamarize sang kabuhi ni Solomon. The king who started strong but ended weak. Ang isa kuno kari nga sa iya pagpanugod sang pagkahari niya tam-an ka baskog, tam-an ka maayo ang iya nga pagpanugod. Ang pangsamta nga nagadugay siya sa iya nga trono, nagamat-amat man siya huyang. Kag nga sa katapusan sang iya nga paghari, makita naton nga naghuyang ang iya nga ginarian. The king who started strong but ended weak. So, amo ini bala ang makita naton sa kabuhi ni Solomon. Kag ang isa man diri ka matawag naton makatilingala man niya butang. Kay siya mismo ang nagsulat sang aton ni passage of the day, Ecclesiastes chapter 10 verse 1. Dead flies cause the ointment of the apothecary to send forth a stinking savor. So doth a little folly him that is in reputation for wisdom and honor. Ti ano ini ang ginahambal sang sining manugwali. Actually, kung aton gali ini usisaon, isa ini ka proverb man, isa man ini ka hulubaton. Aton ini apresyar ang kamatuoran sini nga dinalan sa kasulatan kung aton nga may baluan ang ila sang una nga pinamatasan. Ang isa ka manugpahumot, nagaobra siya sang isa ka pahamot dira. Iya ina ang amligan nga hindi ina madapuan sang managakalain-lain nga mga insekto ila binigid ang mga langaw. Kay may mga tinion nga tungod mahamot ini, ginapalapitan ini kag nagadapo ang mga sapat ang mga insekto o kon mga langaw. Kag may mga tinion nga magsulod ina sila sa iyaayhan nga butilya dira kag mapatay, malumos. Kag kung mapatay ini, ano ang resulta? Mabaho ina. So ang pahumot tungod sang presensya sang patay nga sapat, anong matabo? Mangin mabaho na ang iya dira nga resulta. Hindi na siya makahatag sang nagakaigo nga hamot. Subong nga kuntani, ina siya nga gintuga. Now, kung aton bala isasaon sa pulong sa Ginoo, amuman ini ang kalimbawa nga gusto diri itudlo sa aton sang sini nga dinalan sa kasulatan. Nga ang kagamay nga kabuangan nga mahimo sang tawo, makasamad ini, makaguba ini sa iya nga kaalam o kon sa iya nga dungog. Amo ini nga may isa ka manugwali katahom balas ang iya diri nga paglaragway sinino. A decade of integrity can be destroyed by a minute of foolishness. Ang imo integridad nga imo ginpasad sa sulod sang pila ka mga tinuig, 20, 30, 40 ka tuig. May posibilidad gali nga maguba lamang ini, mahalitan lamang ini sang 2, 5, 15 ka minutos nga kaabungan naton. Amo inigili ka importante nga dapat andaman naton ang aton nga kabuhi. Kay nga aman, may posibilidad gali nga sa isa ka malipot lamang nga kabuangan, madula ini tanan-tanan. A small amount of foolishness can ruin a reputation of wisdom and honor. Katulad sang isa lang kagamay nga langaw dira nga maghapon kag magsulod
Sa botilya sa sila nga pahumot, maguba niya, mahalitan niya ang ina nga pahumot. Amo man ina sa tamaan kagamay nga kabongan nga mahimo naton. Maapektuhan ang bilog naton nga kabuhi. May mga kilala kita. Ako, may mga kilala man ako nga amo sini ang gakatabo. Isa ka manog pangabudlay, katahom sang iyang ministry nga ginhatag sang Ginoo sa iya. Apang sa ulihi na diskubrihan nga may indi siya gali amo nga ginabuhat. Ang kwarta nga para sa amo sini nga bulhaton, ginakuha niya, kag ginagamit niya sa personal nga pangabuhi. Di sadra palang daan nga butang, nahulog na siya sa patibong sang kaaway. Gamay nga langaw. Apang sang nadiskubrihan, anong natabo? Naguba ang iya mismo nga reputasyon bilang isa ka pastor. Hindi lamang amo sina, ang pagsalig sang membro naguba man, kag subong man bisan ang iya nga mga kabataan, kag subong man ang iya nga asawa, naapektuhan man sa sina nga mga bagay. Ti ka kasubo nga gakatabo ina nga mabutang. Ti nakita manaton kag nabatian manaton sa mga balita, mga alagad san Dios nga ginatan-aw naton, nga mga ihimplo kag modelo naton, kag sa mga naulihi nga bahin sang ilang nga kabuhi. May mga indi sila amo, mga kabuangan nga nahimo nila, nga tungod sina ang ila nga pila ka tinuig nga pagpangalagad. Hindi na naton makita kung hindi ang sala nga nahimo nila sa nauli nga mga tinuig sa ila nga pagpangabuhi. Di masubuin na. Aman akon aton nilang taon sa Biblia, aton gid nga andaman ang aton nga kabuhi. Hindi kita exempted sini tanan-tanan. Amo na gani nga bisan si Pablo nagambal nga kita nga nagatan-aw sang aton kaugalingon, mag-andaman kay basi kon matabo man ang ina nga butang sa aton. Ining pulong diri nga kaabongan nga ginhambal sa Biblia sa aton, ang pulong nga gingamit diri sa ato gani foolishness, no? Hindi ini gali nga kabuangan bala nga wala kagaisip. Hindi amo sina. Ang pulong diri gali nga kabuangan, ang botsilingon sini tawo nga wala sang ginatawag naton insight, no? Ang tawo nga wala sang palanawon, nga wala niya makita kung anong konsekwensya sang iya nga ginabuhat. Nga kun maayo, di ang konsekwensya maayo man. Nga kun malain man ang konsekwensya. So, ang maning idea, diri gali isang ginatawag naton foolishness. One who lacks understanding, one who lacks insight. Di ang hambal sa Biblia sa aton, kinanglanon niya may ara kita sang sina nga butang. Una sa tanan, naibaluan naton nga ara iyang balin espiritu nga nagabulig sa aton. That's why we need to depend upon the working of the Holy Spirit in our lives. Ang pulo nga ginagamit nila sa Biblia sa aton, Spirit-led. Led by the Spirit. Kung sa aton pa, panguna ang balang espiritu, anong obrahon ta? Aton obligasyon nga magsunod sa iya. Kaya may posibilidad man nga malisa kita, may posibilidad man nga hindi kita gusto. Pero kung naibaluan nato niya amo ina ang pagtipig, pagtuytoy, pagiya, pagtatap sa balang espiritu sa aton kabuhi, upod kita sa iya. Kaya kung hindi gani, katulad kita sa kabuhi ni Solomon. Kung lang taon nato, no? Katahom sang pulong nga Solomon. Ang ngalan gali nga Solomon, bala niyo kung anong meaning? Peaceful. Kag sa pagkamatuod, ang pagkatawo, no? Ni Solomon, nakahatag man ini sing kalinong sa kay David. Amo ni siguro nga ginpangalan niya nga Solomon, Shalom, no? Kay ti nangin matawhay, nangin malinong, may pagidait siya.
sa Ginoo. Pagkatapos ang tam-an kadako nga butang nga ginhimo niya nga sala sa tubangan sa Ginoo. Batok sa kay Batsheba, batok sa kay Uriah, kag bisan pa sa mga katawan man nga napaidalom sa iya. Iya nga ginani ato nga mga sala ang ginhimo niya. Kag paagi sini iya nga napanubalik ang iya kagulingon, ang iya relasyon sa aton Ginoo kag nakatag sing kalinong. Kag hindi lamang amo sina, ayan ang ini pangalan ni Solomon. Isa ini ka ginatawag naton prophetic name. Isa ini ka pangalan nga nagatagna nga ang paghari ni Solomon amo ini ang tion sang kalinong. Kaya nga man, during the reign of Solomon, the kingdom of Israel reached its peak. As a kingdom, the people of Israel flourished politically as well as socially. Kagti na ibaloan taman, no? Nga sa ilaman niya nga espirituhanon, nga pagkabuhi, makita man naton nga nagaamat-amat tinad ang nasyon sang Israel kag nagaabot gid sa putok-putukan, no? Kag ato nga paghari ni Solomon, wala na sang iban panghari nga nakalapaw pa sa pangginahom ni Solomon. Luwas pila ka adlaw kun ang aton Ginoo Kristo amo ang magahari talos sa kay Haring David. So amuning makitain naton sa pulong sang aton ni Ginoo. Kag ti sa isaman ka butang masapuan nato no sa pulong sa Ginoo, siya gid lamang ang hari nga anak sang hari man, no? Nga dumala sang ginatawag naton United Kingdom. Kaya ti naibalaw naton pagkatapos nga naghari si Solomon, napihak ang ginarian. Kagti kung magambal kita sang pulo nga Solomon, ano madumduman naton? He was known for his knowledge, political and social skills, and even wives and concubines. No? Tam-an gid ka popular, kilala si Solomon bilang hari nga may ara tuman nga ihibalo sa pagsulat sa madamo nga mga kasulatan, sa pagdisenyo sa nagalinlahain nga mga ginatawag naton buildings, kag bisan pagani sa mga kasapatan. Mahangpan niya ang mga kasapatan. Ti bisan pa ang kinugali isang tao mahangpan niya man. Tam-an kalapad kakadalom sang ihibalo ni Solomon. Kabisan pa sa politika, madamo siya sang mga ginharian man nga iya nga na lutos, no? Kag subong man nga iya nga ginpanguluhan. Kag sa iya man mismo nga tion, madamo sa mabutang nga nagkambyo sa Israel kay nagtinad ang Israel. Nagmanggaranon ang Israel, kag bisan pa nga sa iya man niya panahon ang Israel nangin isaman ka bantog nga ginarian nga may dako nga impluensya sa sina nga ginasakpan niya. Kag hindi lamang nga mo sina, bisan pa sa iya nga mga asawa, kag sa iya dira nga mga kaupod pagid sa iya nga mga panimalay dira, no? Ang makita ay naton sa pulong sa Ginoo nga tungod man sinigani, amo man ini ang nagtulod kag isa sa mga butang nga nagcontribute sa pagkapukan, downfall ni Solomon, ang iya nga mga asawa, no? Kay ano dira ang natabo dira sa wives and concubines niya. Kung aton niya usisaon ng pulong sa Ginoo, makita naton gali nga tungod madamo siya sing mga alliances, nagpakigaupod siya sa iban pagid nga maginarian. Ginapadala sang mga hari ang ila nga mga prinsesa nga mangin asawa niya.
Kag anong katabo? Ining ila mga asawa, hindi ini mga tumuluo, wala ini nagatuo sa Diyos ng Israel. Lain ang ilang mga Diyos nga ginasimba. Kang katabo, ginapahanugutan sila ni Solomon nga magsimba sa ilang mga Diyos-Diyos, makaubra sang mga altar dra para sa ilang mga Diyos-Diyos, bisan pagani naapektuhan man ang templo sang Diyos. Asasang uli nga siya mismo nagpakigupod sa pagsimba sa ila nga mga Diyos-Diyos. Ti ang tagipusoon ni Solomon nagpalayo sa aton nga Ginoo. Kang di lamang amo siya kung aton nilang taon niya sa pulo sa Ginoo, ang mga katawan nagpakigbato man sa iya sa uli nga bahin sa iya nga paghari. Kaya nga man tamaan kataas ang buwis nga ginasukot sa ila, kag tungod sini nagaantos ang mga katawan kag isa man ina ka dako nga bahin nga ang napihak ang generian ni Solomon. Apang nagapasalamat kita nga ini nga mga butang ginbutang ini sang Biblia sa aton, agod dako ini nga pagtulunan para sa imo kag para sa akon. Ano bot silingon sini? We can be Solomons of our time. There is a great possibility that we will start strong, but ultimately, we will end weak. Kaya nga man, katulad sa kay Solomon, may posibilidad nga matabo man ni sa aton sa tion nga magtalikod kita sa aton nga Diyos. Amo ini nga kun aton usisaon sa pulong sang aton nga Ginoo, ining manugwali, Ecclesiastes. 3 malang kalibro ang ginsulat ni Solomon. Sang pamatanon siya, ginsulat niya ang anong libro? Song of Solomon, Song of Songs. Sangyara siya sa tunga-tunga sa nga pagpangabuhi. Nagsulat siya sa isa ka libro pagid, Proverbs. Ang Song of Solomon, ginsulat niya ini sa iyang dako nga pagigugma sa isa ka ginatawag naton babayi nga ginakabig Shunammite woman. Pag-abot naton sa Proverbs, sulat niya ini para sa iya nga anak, mga laygay sa iya nga anak. Kag sang nagahinunod na siya sa mga nauli nga matinuig sang iya nga pagpangabuhi, ginsulat niya ang Ecclesiastes, ang manugwali. Ayhan nakita ni Solomon ang banas nga iya nga ginalaktan. Kag na-experiensyan niya ang iya nga ginsulat, Ecclesiastes chapter 11 verse 1. Kag tungod sini kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo. Pag-abot nato sa Ecclesiastes chapter 12, diri sa verse 13. Amo ini ang iya nga ginhambal diri, kag amo ini iya nga konklusyon sa pagpangabuhi. Ini amo ang katapusan sing butang. Ang tanan nabatian na. Magkahadlok sa Dios kag magbantay sa iya mga sugo. Kay amo ini ang bugos nga katungdanan sang tawo. Kay nga man, kay ang Diyos magadala sang tagsa ka mga binuhatan sa hukmanan, pati ang tagsa kabutang nga natago, kung ini maayo o kung ini malaot. Ano ba't silingon sini? Sa pagpangabuhi, hindi lang ang aton kaugalingon ang asikasuhon naton, kundi asikasuhon naton ang Ginoo kagang iya nga plano. Kay nga man, magaabot ang tion nga ang tagsa katumuluo, magaatubang sa lingkuran nga hukmanan sang aton Ginoong Kristo, kag magahusay kung paano niya ginalagad ang Ginoo nga nagluwas sa iya, nagtubos sa iya gikan sa iyang makasalanan, kag naghatag sa iya sang kabuhi nga walay katapusan. Kay amo ini ang katapusan sang tawo. Amo ini nga sa aton niya nga kamatuoran nga natun-an sa pulong sa Ginoo. Kabay pa nga magsugod kita nga mabaskog, kag tapuson naton
ang aton nga adlaw kay wala kita kabalo kung saan kita kuhaon sa aton Ginoo. Sa kada adlaw sa pagtakop sang adlaw dapat makusog man ang aton pagtakop sang aton adlaw nga makahambal kita nga nahimo naton ang tagsatag sa kabulaton na ginhatag sang Ginoo sa aton bilang iya anak kag iya nga alagad. Amo ini ang kamatuoran nga aton nga naton ansubong pagpadayunon naton sa Madison Broadcast. Ini niya biyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.